DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay dudong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 6:05. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal, balita mula Luzon, Visayas at Mindanao, mga balita sa labas ng bansa, balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. K5 Sunny Sarabia Punay at Karen Badilla. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast, Huwebes nga adlaw, Agosto 22, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka mga FM dial, makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa ton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman si K5 Karen Badilla. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio.
Sa nagapanguna nga balita lokal, Banwas ang Oton, ginapabaskog ang away kontra Dinggi. Barangay Kagawad Ruby Galiano nagpungko na bilang acting punong barangay sang San Isidro sa Distrito Sangharo kasunod sang suspension ni Kapitan Ronela Waneza. Police Regional Office 6 gindula ang kabalakas ang publiko natuhoy sa report nga may nagapang-abdak. Nagbilin sang lapsag nga nasapuan sa baybayon sa Banwas ang Gimbal, wala sa gihapon makilala. Balita National, Sheila Guwu kag Cassandra Leong nabalik na sa Pilipinas. Apollo Kibuloy, yari pa sa Pilipinas sunod sa Department of the Interior and Local Government. Balita International, helicopter nga ginasakyan ni former Iran President Ibrahim Raisi na crash bangod sa malain nga panahon. Kag para naman sa balitang sports, EJ Obiena yara sa ikatatlong pwesto sa 2024 Luzon Diamond League sa Switzerland. Kag sa balita sa patag sa entertainment, iloy ni Angelica Panganiban nagtaliwa na. Kagamay ito ba ng aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyong mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mga pamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:08. Kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian, igadulong sa kalawan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and desugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko, nga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Magklinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagapanawagan si Oton Mayor Sofronio Fusin sa mga pumuluyo nga magbulgay agod nga matap na ang pagsakas ang kaso sang dinggi sa ila Banwa. Suno sa alkalde ang Banwa ang mayar na sang masobra 300 nga mga kaso sang dinggi kag nalabot na ang epidemic threshold. Dugang pa sang alkalde nga isa ini ka sa nagtulod sa iya agod nga magpatawag sang pagsinapol sa mga katapos sang Sanggunian Bayan agod nga madeklarar ang Banwa sa state of calamity kag makahimo sa matikang para nga ini ang masolusyonan. Nahibaluan nga magluwas sa Banwas ang Oton, nagdeklarar man sang state of calamity ang Banwas ang Tigbawan, Miagaw kag Pasig City nga isa sa nanginbalasihan sang probinsya sang Iloilo agud magdeklarar man sang province-wide nga state of calamity. Dapat nga pangunahan sa mga barangay officials ang away batok sa dengue sa ilang mga lugar. Suno kay 2nd District Board Member June Mondehar, importante nga makita sa mga pumuluyo nga nagahulag ang ilang mga opisyal sa barangay. Dugang pasini nga main character diri ang mga barangay officials kag supporting characters naman ang Iloilo Provincial Government. Samtang sa iban pa nga balita lokal, madugay na nga opsyonal ang pagsuksok sang school uniform sa mga eskwelahan kag mayara nagid lamang sang recommended school attire. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escoliar Jr., Regional Information Officer sang Department of Education o DepEd Region 6, pre-pandemic pa sanggin practice na ini bangod sa standing order nga nakasaad sa DepEd Order number 065 series of 2010. Dugang pa niya nga mayara sang recommended school attire o kon proper school dress code nga ginalakipan sang polo shirt, t-shirt with sleeves, pants kag bisan anuman nga footwear. Nakadepende naman sa mga school heads kung dugangan ang polisiya sa recommended attire. Samtang naglabot na o kung nalabot na sang Iloilo City Comelec ang target sini nga mga registrants sa syudad subong nga tuig gumalin sang Pebrero tubtob sa Setyembre 30. Suno kay Election Assistance 2 Mr. Jonathan Saino sang Iloilo City Comelec, ginpayag sini nga nagumpisa ang voters registration sang Pebrero kag magatakop sa Setyembre 30 sa dinalabot na sa syudad ang target sini nga 15,000 ka registrants. Dugang pa sa natungdan nga nagalaom pa sila nga madugangan pa ang numero antes pa matapos ang deadline. Samtang kang mahibaluan nga yara na sa masobra 319,000 ang registered voters sa syudad sang Iloilo. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian,
Igadulong sa kaalawan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinaan. Mighty C labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig man sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke o kon heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Nakabaton sa financial nga bulig ang mga residente sa probinsya kag syudad sang Iloilo sa ginpatigayon nga payout sa Iloilo Sports Complex ang Agosto 21 kag tubtub subong adlaw. Tag 3,000 ang nabaton nga mga sang mga residente nga benepisyaryo sang AKAP program kag 2,000 naman para sa AX program sang Department of Social Welfare and Development Office. Sa kabugusan nga 13,500 ka mga benepisyaryo, 12,000 diri ang gikan sa Iloilo kag 1,500 naman ang nagikan sa probinsya sang Iloilo. Nagdangat sa 8 tanan ka mga motorista ang nadakpan sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kon TTMO sa unang adlaw sang implementasyon sang clamping ordinance kahapon Agosto 21. Suno kay TTMO Head Mr. Oldarico Garbanzos, naghiwat sila sang rekorida sa mga lugar agud mahibaluan sa mga residente nga nag-umpisa na sang pagpangclamp ang TTMO sa mga salakyan nga nagapark sa indi husto nga lugar. Dugang pa ni Garbanzos nga kalabanan sang ila nadakpan amo ang mga four-wheeled nga salakyan kag mayara man sa mga motorsiklo. Magluwas sa 8 ka mga motorista mayara man sang gin-issuehan sang citation ticket. Samtang sarang naman magbayad sang 1,000 to 5,000 pesos ang mga motorista nga madakpan sang TTMO bilang penalidad. Philippine Standard Time, alas 6:14. Ginkumpirmar ni Iloilo Comelec Election Assistant to Jonathan Saino nga deactivated na ang voters registration ni Anay Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Suno kay Saino nga 3 na ka eleksyon nga wala nakaboto si Mabilog, rason nga deactivated na ang iya sini nga voters records kag wala pa sang application si Mabilog para sa pag-reactivate sang iya nga voters record. Samtang sarang lamang ang makapadalagan si Mabilog kung ma-reactivate na ang iya records. Sa iban pang balitang lokal, nagpungko na bilang punong barangay o kon acting punong barangay sang San Isidro Saharo si Barangay Kagawad Ruby Galiano kasunod sa suspension order ni Kapitan Ronela Waneza kahapon nga adlaw. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Galiano, magapadayon ang transaksyon sa ila barangay bangod mayara man sa mga files nga kinahanglanon. Suno pa sa iya nga nangin rason sang suspension ni Waneza amo ang indi husto nga procurement process ang pondo sa mga proyekto kag supplies. Ginbuyagyag man sini nga ang ginapahayag sang kapitan nga 2019 unliquidated budget ang natapos na kag na-turn over na sa iya antes pa ini nagpungko. Nahibaluan nga nagwa kahapon ang suspension order kay Waneza sa sulod sang 60 ka adlaw kag subong naman nga adlaw opisyal nga nagpungko bilang acting punong barangay si Galiano. Alas 6:15 ang aton oras, Philippine Standard Time. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian, igadulong naman sa kaluwan sang klinika DTX 500, ang Palaya Leaves with the sugarcane extract. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiun sang kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulogon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga baratian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Wala sang dapat kabalakan ang publiko sa bugos nga Western Visayas na tuoy sa report nga may nagapang-abduct o kung nagapang-kidnap. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Regional Office 6 Director o kung spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang impormasyon ang madugay na kag hindi matuod apang padayon nga ginapalapta pinaagi naman sa text messages kag group chat sa social media, rason nga nagatuga ini sang kakugmat sa publiko. Ginahaylo sang Pro6 ang publiko nga kon makabaton sang kasubong nga impormasyon, idangop ini gilayon sa kapulisan agud ma-verify kag hindi na pag-ipasa-pasa pa kun kay sino pa. Samtang nagpasalig naman si Soles nga untap ang kapulisan sa bugos nga Western Visayas tuhoy sa impormasyon agud nga mapabilin nga matawhay ang rehiyon kag masiguro ang seguridad sang publiko.
16,926,400 pesos ang balor sang equipment nga gin-turnover sang Police Regional Office 6 akon PRO 6 sa nagkalain-lain nga unit sa Western Visayas. Sa ginpatigayon nga blessing and turnover of PNP issued equipment and SICA Fiscal Year 2023 procured assets, 5 ka units ng patrol jeep, 33 ka light motorcycle, 2 ka van, 3 ka heavy motorcycle, 203 ka ruida, kag 5,000 ka testing kits ang ginpanagtag sa 7 ka provincial kag city offices sa Campo Delgado kainas ang aga. Samtang nagpahanumdum naman si PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangki sa tanan nga recipients nga halungan sa maayo ang tanan nga equipment nga ila nabaton. Samtang naglabot man sa masubra 5.3 million pesos ang balor sa equipment nga nabaton sa Antique Police Provincial Office sa Bugos nga Western Visayas. Sa interview kay APPO Director Police Colonel Leah Rose Piña, ginpayag sini nga ang mga equipment ang ila nabaton gikan sa SICA Fund sa 2023 kung saan si NI Director Police Colonel Alexander Mariano ang nag-inisyar. Usuno kay Piña nga kapen sa 48 million pesos ang kabugusan nga balor kag nalakip na diri ang mga nabato nila sa police equipment subong man ang mga training kag infrastruktura. Pinakaulihin naman nga mabaton sa Antique Police Provincial Office ang SWAT van nga ginahulat naman nga ma-turnover sa ila. Samtang dako naman ang pagpasalamat ni Piña sa Antique Provincial Government nga nagabulig sa ila kinahanglanon. Sa katapusan nga balitang lokal, wala sa gihapon nakilala kung sino ang nagbilin sang lapsag nga nasapuan nga nagautaw-utaw sa baybayon nga sakop sa barangay Baras, Gimbal sadtong Agosto 17. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Corporal Francis Boston, investigador sang Gimbal Municipal Police Station, nga wala sang ginikanan o kon himata man nga nagclaim sang lapsag kag wala man sang may nakakita sa pagbilin sa lugar. Dugang pa sini nga tion nga mahibaluan nga Iloy sini ang nagbilin, mahimo ini nga magapangatubang sang kaso nga parricide kag infanticide naman kung matumod nga iban nga tawo. Panawagan naman ni Boston sa mga tawo sa palibot sang ginbilinan nga lugar nga mahimo makahatag sang impormasyon tion nga may mga kilala nga anay nagabusong kag sa karon nadulaan sang bata agud ila ma-verify. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 6:19. Balitang National. Balitang National. Sa ilo na kita banwa sa detalye naman sa aton Balitang National, balita sa palibot sang pungsod ginadulong sa Kalwan sang klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi ka maghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga skin diseases, kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, nag-abot na sa Ninoy Aquino International Airport o kung naiya ang duha ka kaupod ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nga nadakpan sa Indonesia. Alas 5:03 subong hapon sang naghugpa ang eroplano nga ginsakyan sang utod ni Alice Guo nga si Sheila kag Cassandra Leong nga authorized representative sang Pugo nga ginraid sa Purak, Pampanga. Iga-custody naman sa National Bureau of Investigation o NBI sa Dayong kag Sheila Guo agud ipaidalom sa debriefing, samtang ang Bureau of Immigration naman ang magahiwat sang inquest proceedings kay Sheila Guo angot sa mga kaso sa immigration. Kasunod sini maga-coordinate man ang NBI sa Senado kag Kamara natuoy sa ila gin-issue nga arrest warrants. Yari pa ang pogante nga televangelist nga si Apollo Kibuloy sa Pilipinas suno sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Ginapasiguro ni Secretary Ben-Hur Abalos nga mapangita nila si Kibuloy kag base sa ila report nagagwa nga yari pa sa pungsod ang natungdan. Ginapatihan naman nga si Kibuloy ang nagapanago sa 30 ka hektarya nga compound sa ila religious group sa Davao City. Naibaluan nga si Kibuloy ang ginakusaran sang sexual abuse kag human trafficking sa diin may 10 million pesos nga reward para sa iya pag-aresto. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa Kalawan sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On para priska gihapon ang aton pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On.
Gin panindugan sang Commission on Elections ang desisyon sini nga magamit sang Miro systems para sa 2025 midterm elections, bisan pa nga may pila ka mga reklamo batok sa kay Chairman George Garcia kag sa 7 ka iban pa bangod sa ginaligar nga pagmanipulate sang bidding. Sunod pa sa COMELEC nga nagrequest man ang tagreklamo sang temporary restraining order batok sa 18 million contract sa Miro systems apang wala inigin grant sang Supreme Court. Rason nga nagapadayon sa gihapon ang Miro kag wala sang may nagabag-o sa timeline. Natala na naman nga magpagawa sang guidelines ang COMELEC para sa Certificate of Candidacy sa masunod nga simana. Sa katapusan nga balitang nasyonal, nagpalabot sang tinutuyo ang Department of Health sa World Health Organization nga makakuha sang access sa smallpox vaccines agod nga makabulig nga makaprotekta batok sa Mpox o kon monkeypox virus. Suno kay DOH Assistant Secretary Albert Domingo nga base sa scientific findings ang smallpox vaccines ang makahatag sang cross protection batok sa Mpox. Apang sa karon wala pa sang supply sang bakuna sa Pilipinas bangod ang bulto sang bakuna ang ginpadala sa African countries nga may madamo nga kaso. Dugang pa sini nga ang Pilipinas ang mayara sang cold chain kag supply chain facilities sa tion sang COVID-19 pandemic nga butangan naman sang smallpox vaccines. Balita International. Kagkaroon sa detalye naman sa aton Balita International, balita sa luwasang pungsod ginadulong sa kaluwan sang Extend the Food Supplement for Men with Maka and Clavo Huasca. Para sa pirmi lang ginakapoy, may solusyon na sa problema. Extend Food Supplement for Men. Naghatag sang dugang kusog kag kabakod, extra energy para sa maayo nga performance. Extend the Food Supplement for Men. Nagapaayo sang blood circulation kag naga-extend sang aton performance upod kay Mrs. Extend Food Supplement for Men. Sa detalye na sa Balita International, na-crash ang helicopter nga nasakyan ni Anay Iran President Ibrahim Raisi sang Mayo bangod sa weather conditions kag wala masarangan sang aircraft nga madala ang karga sini base sa resulta sang final investigation. Santo sa preliminary investigation, nga gipatigayon sang Iran military sang Mayo wala sang ebidensya sang foul play o kun pag-atake. Ginpahig sang militar nga ang kaso sang Ayatollah Raisi helicopter crash ang nakumpleto na kag aksidente ang natabo. Madumduman nga si Raisa ang napatay bangod sa helicopter crash sa nabukid nga bahin malapit sa Azerbaijan border. Sa katapusan nga balitang international, patay ang 17 katawo kag 40 naman ang pilason matapos nga maglupok ang pharmaceutical manufacturing plant sa Andhra Pradesh State sa southern India. Nagsunod o kung nagsugod ang kalayo sa Eshantia Advanced Sciences, isa ka 40 o kung 40-acre manufacturing unit nga naga-operate umalin sang 2019 sa Anakapalya District. Gindala naman ang mga pilason sa pinakamalapit nga ospital kag nakitaan nga naglupok sa chemical reactor. Naibaloan nga sang tinalikdan nga tuig, 2 katawo ang napatay kag 5 naman ang pilason sa kaangay nga insidente bangod sa solvent reactor sa isa ka unit sang sa Hiti Pharma sa Anakapalya District. Balita Sports. Sa detalye naman sa aton balita sa patag sang sports, nga ginadulong sa kaluwan sang klinika Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria. Sa mga nabudlayan magpamuhin, maggamit sang klinika Spore Biotics. Nagabulig man ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud nga makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified probiotics. Nagtapos sa ikatatlo nga pwesto sa Filipino Olympian kag pole vaulter AG Obina sa 2024 Lausanne Diamond League sa Switzerland. Upod sini sa ikatatlo nga pwesto sanday Sondre Guttormsen sang Norway kag Curtis Marshall sang Australia nga may 5.82 meters. Nagpangibabaw sa torneo si world number 1 kag Paris Olympics gold medalist Mundo Duplantes kag Sweden matapos nga nakahimos ang bagong record nga 6.15 meters. Nalampuasan sini ang previous record nga 6.10 meters, 2 ka tuig nang nakaligad. Si Paris Olympic silver medalist kag American Sam Kendricks naman ang yara sa ikaduha nga pwesto nga may yara sang
5.90 meters. Balitang Entertainment. Ginanunsyo sang aktres nga si Angelica Panganiban nga nagtaliwan na ang iya iloy nga si Annabel Ebela Panganiban sa edad nga 61. Sa Instagram, ginpost sang aktres ang funeral details sang iya iloy apang wala ginpahayag ang gintunaan sang kamatayon. Ang haya kag memorial service ang yara sa Eternitas Chapels and Columbarium sa Commonwealth Quezon City sumugod subong nga adlaw. Madumduman nga sang tinalikdan nga Abril, naghatag sang tribute si Angelica sa iya iloy kasunod sa ikaduha nila nga kasal ni Greg Human o kon Greg Human sa Siargao. Oras Philippine Standard Time. Alas 6:28. Kagkaroon sa ato naman pinakamaayo nga balita sa John 3:18 nagasiling gani ang bisan sino nga tawo nga nagatuo sa iya hindi pagsintensyahan nga silutan, pero ang bisan sino nga wala nagatuo sa iya nga sintensyahan na tungod nga wala siya nagatuo sa bugto nga anak sang Dios. Kag amay tuban ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, mahimo i-like kag i-follow ang amon official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo. Standby sa mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi. Alas 7 tubtub alas 9 ang palatuntunan Fonpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtub alas 10 ang aton matahom nga drama Rihas. Kag alas 10 tubtub alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman si ka-K5 Karen Badilla. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon